News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 13 anyos ng lalaki patay matapos nagikog paagi sa paglutang sa kaugalingon. Colonel Baleros nagalaom nga hindi paggamiton sa mga kriminal ang face mask para maghimo sang krimen. Sa balita nasyonal, DOH, may ginamonitor nga posible ikatatlo nga kaso sang nCoV sa Pilipinas. Secretary Duque ginbasol sa mga airline company ang mahinay nga contact tracing. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sang Western Visayas. Subong adlaw Miyerkules, Pebrero 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Detalye na sa aton nagapanguna ng mga balita lokal. Patay ang isa ka 19 anyos nga lalaki matapos ginluthang ang kaugalingon gamit ang wala panibaluan nga sa isang armas luthang sa may dalan circumferential Barangay Bata, siyudad sa Bacolod sang kahapon Pebrero 4, Martes nga adlaw. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Ramilo Medina, driver sa taxi ang isakyan sang lalaki, ginaligaring nagsakay ini sa Ayala Malls kay nagpaglambot sa lugar sa insidente, nagpamilit ini nga magpanaog.
Suno kay Medina, antes pa man ang insidente, nagahibi ang amo nga lalaki kag napangayos ang bulig sa iya kag na-mensionar sa niya ang ila problema sa pamilya. Duha man ni Medina nga samtang inistorya niya ang napatay, nakitaan sini sa espeho nga may ginuyatan nga armas ang lalaki kag sa kahadlok tungod ng katuon o nakataya sa iya, nag-agaway sila sang armas rason nga naglupok igo sa pulungkuan sa sulod sang taxi. Nagpanaog ang lalaki sa taxi kag nagdalagan tabok sa diin nakabati na lamang sang lupok sa Medina kag dito nakitaan nga nagahigda na ang iya pasahero o kung hamyangon na ang iya pasahero. Sa karon padayon ang investigasyon sa otoridad sa motibo kag ngalan sang napatay. Ako sa mga side nagdagan. Gusto kayo mga iko bulik sa DPWS na pala. Okay. Tapos nagtabok siya. Pagtabok niya, nagkantula sa o. Okay. Tapos nakita ko na may naglupok pala nga. Hindi ko kung lupok ito. Tapos kita ko na kung banata. Ang kabahin sa pahayag ni Romulo Medina, ang driver sa taxi, ang insakyan sang naghikog nga lalaki. Wala naman sang may nakitaan nga foul play ang Police Station number 5 sa kamatayon sang 19 anyos nga lalaki nga nagpanginmatay o kon 29 anyos nga lalaki nga nagpanginmatay pagi sa pagbuno sang iya lawas gamit ang 8 ka pulgada nga patalom sa Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sang Police Station 5, hindi ini ang unang nga hitabo nga gintuyo sang 29 anyos nga magpanginmatay tungod sang una napunggan pa siya sang pamilya. Dugang pa ni Masangkay isa kasuod nga abyan sang pamilya ang nakakita sa 29 anyos nga yara sa comfort room sang ilang nga balay sang ginhimo ang paghikog. Problema sa paghigugma ang ginalantaw motibo sang kapulisan sa insidente. Nagalaom naman si Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO Director Colonel Romeo Balaros nga hindi paggamiton sa mga kriminal ang face mask para sa malain sinila sining mga aktibidad. Suno kay Balaros, posible nga may mga kriminal nga sakyan ang sitwasyon sa karon, ilabi na ang pag-usar sa face mask agud nga hindi makilala. Apang naginpay sang direktor nga bisan mag-face mask pa sila, mayara man sang iban pa nga pwede makuhaan sang ideya o ideya agud matudlo sila sa mga saksi. Nagwa lang ang impormasyon kasunod nga halos nag-ausar sa face mask ang mga tao sa karon bangod sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Ginpahayag naman ni General Alliance of Workers Association kung gawa Secretary General Winnie Sancho nga dako ang epekto sa ekonomiya sang pungsod, ilabi na sa mamumugon ang kabalakas sang kadamaan sa 2019 novel coronavirus. Sunod kay Sancho, isa sa naapektuhan among turismo tungod sa ginpatuman nga travel ban. Dugang pa ni Sancho, hindi malipod nga ang nagapanguna nga destinasyon sang turista sa pungsod, among isla sang Boracay, kag nagjutay ang mga nagalagaw kag may pilaman ka restaurant nga wala temporaryo nga naga-operate bangod sa gamay nga income. Nagalawom si Sancho nga sa madali nga panahon matapos na ang problema sang nCoV kag para hindi na maapektuhan ang pangabuhian sang pumuluyo. Suspendido sa sulod sang 3 ka adlaw ang klase sa tanan nga level sa eskwelahan sa bugos nga probinsya sang Negros Oriental bilang precaution batok sa 2019 novel coronavirus. Ang deklarasyon ginanunsyo ni Provincial Information Officer Bimbo Miraflor sa press briefing sang kahapon nga adlaw Pebrero 4. Ang suspensyon sang klase mag-aumpisa karon nga adlaw Pebrero 5 tubtob sa Biyernes Pebrero 7. Una na nga nagpagwa sang advisory ang Silliman University kaginpahayag nga ipaagi sa alternative learning scheme ang pagtudlo halin sa preschool tubtob sa senior high school sa din ang academic activities kag assessment ang magapadayon sa balay base man sa learning plan nga ginhatag sa mga estudyante. Sa iba naman nga balita lokal, nagpatigan sang cascading ang Negros Occidental Police Provincial Office sukun NOCPO sa Camp Alfredo Monteribano Sr. kag ining ginatawag nga cascading on Interfaith Squad System Manual PNP Internal Cleansing Strategy sang PNP. Sunod kay NOCPO Director Colonel Romeo Balaros, ang tinutuyo sini amo ang hatagan sang ideya ang mga kapulisan sa epektibo nga pagpatuman sang internal cleansing. Luyag sang PNP nga limpyuhan ang ila organisasyon sa mga pulis nga nagahimo sang illegal nga aktibidad, lakip na ang pagpatuman sang husto nga panglawason sang kapulisan. Naibaloan ini karon ang isa sa ginatutukan ni PNP Chief General Archie Gamboa sa idaluman sang iya liderato. Sa mga duga paginaton nga balita lokal,
Nadakpa naman si alias Barkley matapos ang bypass operation sa mga otoridad sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Mambulak, Siyudad San Silay. Sa pagpanguna ni Police Major Rolly Pundevilla, ang hepe sa Silay PNP, nadakpan ang suspetsado nga si Aljon Villa, 42 anyos, pumuduyo sa amuman nga lugar. Nakuha sa posisyon ni Villa ang balor 90,000 pesos sa ginapatian shabu, drug paraphernalia, 1,270 pesos nga benta, kag 3,500 pesos nga buy-bust money. Magapangatuba naman sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ining nadakpan. Sa katapusan nga balita lokal, ginbuno naman ang isa ka lalaki matapos wala magpautang sa sospetsado sa Sitio Ubay, Barangay Karadyoan, Siyudad sang Himamaylan, Lunes sang hapon, Pebrero 3. Ang biktimang ginkilala kay Fernando Bermudez, 57 anyos, samtang ang sospetsado naman amo si Rafi Cabardo, 37 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang Himamaylan PNP, luyag kuntani ni Cabardo magutang sang sigarilyo kay Bermudez, apang wala ginpautang kamayara pa sang utang ang sospetsado. Nag-insister ang sospetsado nga nabayra na ang utang kag akig nga nagpauli sang pagbalik sini, may bitbit na nga kutsilyo kay ginbuno si Bermudez sa tiyan nga karon ginabulong sa hospital. Gilayo naman nga nadakpan ang sospetsado. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay 13 sa mga bukol naman nga nagatubo sa inyong lawas, sis man nagkuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Magdala Narnais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayala dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na karon ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. DOH may ginamonitor nga posible ikatatlo nga kaso sang nCoV sa Pilipinas. Samtang Secretary Duque, ginbasol sa mga airline company ang mahinay nga contact tracing. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo.
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan at mga kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkumpirmar sang Department of Health nga may ginamonitor ang ahensya nga posible ikatatlo a kaso sang 2019 novel coronavirus acute respiratory disease diri sa Pilipinas. Sa Senate Committee hearing, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque nga magluwas sa mag-asawa nga Chinese, may isa pa sila ka gina-verify kag may baluan karon nga adlaw Miyerkules ang ining panibag-o nga update. Dunga pa sang tiglikom nga base sa Pebrero 4 nga datos, naka-record ang DOH ang 105 ka kasos ang persons under investigation o kon PUI sa diin 90 ang ginadmit sa mga ospital kag 12 ang na-discharge na. Base naman sa records ng World Health Organization, may 17,300 na madayuno kagin konfirmar nga kasos ng nCoV sa bugos nga kalibutan, kag sa nasambit nga datos 17,238 ang na-record sa China. Samtang naglambot na sa 425 ang na-record nga patay sa China, tugtub ini kahapon nga adlaw Martes. Ginbasol naman ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga airline company ang mahinay nga contact tracing sa mga co-passengers ng mag-asawa nga Chinese nga nagpositibo sa 2019 novel coronavirus. Sa Senate Committee hearing, ginpahayag sang tiglikom nga 17% lamang ang natrace ang ahensya. Suno pa kay Duque, wala nagahatag sang contact details sa mga pasaheros ang airlines kag gina-insister nga confidential ang among nga butang. Sa naibaloan nagpositibong Chinese couple sa nCoV nga nag-abot sa pungsod halin sa Hong Kong sang Enero 21. Ginhinyo naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang bulig sa mga pribado nga ospital sa pungsod para matap na ang 2019 novel coronavirus o kung 2019 nCoV. Sa press briefing sa Malacanang, kaupod sa mga matagas nga opisyal sa gobyerno ka mga health experts, ginhinyo sa presidente ang bulig sa mga pribadong ospital nga akomodahon ang mga pasyente nga nakitaan sa posible sintomas ng virus. Una diri nakabaton si Duterte sa report nga may pila ka private facilities ano pamaliban nga magbaton sang pasyente nga nakitaan sa posible sintomas ng 2019 nCoV.
Samtang ginmando ni Duterte sa tanan nga local government units, partikular sa mga barangay chairpersons nga magbulig sa mga health officials sa pagpahibalo kag pagbiyahe sa mga persona nga nasuspitsuhan infected sang virus sa ospital. Kalakipan sa mando sang presidente, amo ang pagpatigan sang inventaryo sa mga health officials sa masalakyan sa mga regional office ng DOH agud gamiton sa pagbiyahe sa mga infected nga mga persona. Wala naman sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga palaparon pa ang ginapatuman nga travel ban sa China, Hong Kong kag Macau tungod sa 2019 nCoV. Sunod sa Presidente, nakatutok ang Pilipinas sa rekomendasyon sang World Health Organization nga sa karon wala pa sang ginrekomendar nga ilakip sa travel ban ang iban nga pungsod nga may kumpirmado nga coronavirus. Kalakip sa mga pungsod nga may kumpirmado nga kaso sang virus among Amerika, Canada, Nepal kag iban pa. Dugang pa ni Duterte ang WHO ang may nagakaigo nga ihibalo kung ano ang mga dapat nga himuon sa coronavirus, kabangdanan nga nagasunod ang Pilipinas sa mga ginasaad nga regulasyon. Ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 2 ka bilyon ka pesos nga pondo para sa protective gear sa mga health workers nga nagatrabaho para ma-contain ang novel coronavirus. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, ang protective gear ang nagabalor sang 1,500 pesos nga ginalakipan sang goggles, mask, gloves, headgear kag apron. Dugang pa ni Duque, ang supplies ang napaabot nga maglawig sang 3 ka bulan kag ini ang ipanagtag sa mga pampubliko nga ospital. Sunod naman kay Quezon 4th District Representative Helen Tan, chair sang House Health Committee, sa mga pondo ang kung magabakal ang gobyerno sa salakyan para nga diri magasakay ang mga pasyente nga ginasuspitsuhan may coronavirus halin sa mga probinsya pakadto sa mga government referred hospitals. Sunod pa kay Tan, plano man ang 10,000 bed drug rehabilitation treatment facility sa 4th Magsaysay sa Nueva Ecija nga himuon nga quarantine area para sa suspected coronavirus nga mga pasyente. Ginapakakas naman sang Department of Trade and Industry ang mga sellers sa mga online sites nga nagabiligya sang overpriced nga face masks. Sunod kay Trade Undersecretary Ruth Castelo, nagpakig-angot na sila sa online shopping sites para ipakakas ang mga account nga nakita nila nga nagabaligya sang face mask nga mas mahal sa suggested retail price. Dugang pa ni Castelo, mahimo nga ginabaligya sa mga online sellers sa triple sa dapat sini nga presyo sang face mask. Sa karon wala na halos ang face mask bangod sa mataas nga niban sini. Samtang ginpahayag naman ni Trade Secretary Ramon Lopez nga mangin available na ang kapin 2 ka milyon ka face mask para sa mga public health workers sa sulod sang 1 ka bulan kasunod sang kumpirmasyon sang coronavirus sa pungsod. Ini ang ginhimo nga statement ni Lopez sa public hearing sa Senate Committee on Health angon sa nCoV. Sunod kay Lopez, ang face mask ang pagkakuhaon sa supplier sa Bataan, 1 ka milyon ang para sa publiko, kag 1 ka milyon ang para sa Department of Health. Duha pa ni Lopez, nagpasiguro ang supplier sang 100,000 ka mga mask nga iga-deliver subong adlaw o kung kahapon adlaw Pebrero 4 sa DOH, kag dugang 400,000 sa kada semana. Wala gin-identify ni Lopez ang local manufacturer, apang ang tag-iya sa iya ang nagtanyag nga ibaligya ang face mask sa tag 8 pesos ang kada isa, mas manubo sa karon nga presyo nga 25 tubtub 50 pesos ang kada isa. Sa katapusan nga balita national, ginfile na ni Albay Representative Joey Salceda ang hagna angot sa supplemental budget nga 2.4 bilyones pesos agod ibulig sa gobyerno para ma-address ang 2019 novel coronavirus. Ginasaad sa House Bill 6177 ni Salceda nga gamiton ang masobra 2 bilyones pesos nga supplemental budget para sa pagbakal sang surgical masks sa mga persons under investigation, healthcare workers, personal protective equipment for healthcare workers, kag repatriation sang Department of Health sa ginabalubanta 40 ka Pinoy. Maga-issue naman sang guidelines ang Department of Health para sa mga kinahanglanon nga baklon sang nasambit nga pondo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Sa ato naman mga ka-aksyon, nga nagka-problema sa mga bukol, nga ako nang mightis naman ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagababakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang mightis C, ang alkaline nga vitamin C, manami maning antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma.
Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Inyong ipamatian na ato nagapangunang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa dugang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.